nangin National Security Advisor. So kung kano naton first time ini, I think no diri sa pungsod Pilipinas nga babayi ang aton nga National Security Advisor sa persona ni Professor Carlita Carlos, no. Masugod ng iya sa nga term, no, sa palabuton sini di makabanan, no, nga palabuton nga June 30, 2022. Kag siyempre at isorehan tamaning sa gihapon na posisyon sa Pilipinas, no, sa bahin sa West Philippine Sea, no, nga kung sa diin ti iniya ang isa sa mga ginakuha nato na, no, panindugan man, no, nga ang desisyon, no, nga gindala naton ini ang reklamo gipag-away naton dito sa International Tribunal in the law of the sea kon ang ITLOS, no, kati sa bahin sang sining ginauyatan man iyang pangbato, no, asang China, no, nga 9 dash line, no. So pero ti kun taon naton ya diri man sa pungsod Pilipinas kag kun basihanta ang International Tribunal dito sa The Hague, Netherlands, no, from seashore, no, mga 200 nautical miles ma-consider na ina, no, nga nabilong ina kung may mga isla dira pero sa West Philippine Sea, no, kung ano mga isla dira gatinumpok-tumpok dira sa West Philippine Sea nga pakasulod, no, sa 200 nautical miles from seashore, no, cover ina o kung ang may authority, no, nga magsakop sina makabanan ang pungsod nga malapit sa 200 nautical miles. Di ang pungsod Pilipinas ara dira, no. So that's why nga kuan ina, no, gindesisyonan nga sa Pilipinas ina natuon, no, ang West Philippine Sea kay ban pagig nga mga islands, no. So kay ti damo man kuan nga mga pungsod naga-claim damo, no, isa dang China, ang Guam, ang Thailand, no, ang Japan, no. Sa una ang Japan nagakuan na da, no, pero ti layo-layo. That's why nga ti sa mga in-check iya, no, way gid yan nagakuan na, way gid pati, way gid honor, no, sa desisyon sa International Tribunal. So paano ini lantawon o kung ano paglantaw sa mga analyst naton with regards ni kung ano ang pinaka the best nga himuon, no, ni Professor Carlita Carlos. Tagduga pa sa diri nga babalita report man karon sa Patrol Bombo Carla mi Defensor. Dirman sa aton sa pagpalagad ang mga NPA nga nagkaladakpan, no, kag ti kuana, no, nagkalam dakpan kag may araman sa mga nag-surrender. Di ang latest, no, sa diri may ari diri, no, nga mag-asawa, no, mag-asawa niya, no, nga makatapo sa rebuilding New People's Army, no, nga balik, no, sa sabak sa gobyerno, no, si Yago kag si Yasi, alias Yago, no, kag Yasi, no, nagsungka ini sila, no, sa mga otoridad naton o kung sa makatapo sa Philippine Army. Nilang army pwede sungkaan, kundi pwede man sila makasungka sa makatapos sa Philippine National Police o kung sa simbahan. Ang nami pagid sini kay ti pag sungka nila, no, nabatian sa radyo, especially diri sa isang Bombo Radio Bacolod, no, ang ining mapanawagan ka programa, no, sa aton gobyerno nga masami naton nga gina interview, no, masamitang nga gina interview, no, si ang aton nga Philippine Army kay may programa ti palabot ito sa mga utod niya, no, kati kung pwede avail ini, no, sa pag-avail sang sining programa, no, makaangkon pa sila sang ginatawag diri nga livelihood, sa bahin sang sining pagbalik nila sa sabak sa gobyerno. So matama tagin man, no, kag ti nagabulugtaw na magid sila, no, nakabugtaw na magid sila sa kamaturan. Nga konsidente way gid sang kabilinggan, no, kag way kagid dira iya sang maayo nga futuro o kon maayo iya nga palabuton, no, sa bahin sang no, sa bahin sang rebuilding New People's Army o kon sa Hublag. Muli karon ato sa nga matopiko makabarana diri sa ato sa nga pagpalagad na diman sa ato sa nga para tuntura. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 16 minutos na nakaligal sa takna ng alas 7 sa gabi.
kagabi gin-relate naton to bala ang executive order no kagin issue ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia may kang tanan sa face mask to bla. Gati sa outdoor to yawa na to saya nag-require no sang face mask no sa mga outdoor no pero sa indoor ti gina-require sila no. So may pahayag diri ang Cebu Police nga ang order no ni Governor Garcia sa pagkuha sa face mask no sa diri makabanan kung paggamit sang face mask no remains the law. Aba sa aton nga mga kapolisante ang DILG no nagbando ini makabanan nga dapat takpon no ang sinuman wala naga-sok-sok sang face mask nga nagalagaw-lagaw. So way pagkikita sa report so far no rektamente dito sa bansang Cebu no kun bala may nagkaladak pa na dito nga mga violators no kati makonsider ni sila gilayon as violators no sang resolution yung pagwaman sang NIATF. So diri sa bansang syudad sa Bacolod tigin payag ya kagabi no sang aton nga Deputy for Medical no sa diri makabanan no Deputy for Medical sa Emergency Operation Center nga way plano no nga untaton ang paggamit sa face mask diri sa bansang syudad sa Bacolod indoor man no o kon outdoor kay sa paglantaw sa mga eksperto no especially mga doktor no kagabi iti ang interview naton to Dr. Chris Rongon no nga nagpahayag makabanan nga ti ang face mask amo gid ang may dako nga nabulig sa padayon naton nga pag-maintinar o kon pagsuksok sang face mask. So hindi talanggid anay no pagpangunahan although ti tanan subong perte naman ang yamo perte naman ang reklamo nga nagasiling no kati dahon atak-an na sila no sang pag-suksok sang face mask. Diyan mo na okay lang kung ma-lift na naton or na-lift na no ang ining kwan no ang ining nasambit iya makabanan nga kwan naton no pandemya diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Until now wala pa ni Japon na lift no hindi pa lifted no ang aton nga pandemic diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Oras sa Bombardio Bacolod Philippine Standard Time 20 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 sa gabi di man sa aton sa nga pagpalaga. Hansan bay lang kamo dira karon iban pagid nga mabalita nasyonal no aton man sining pagdiskusyonan ba ti sa patag sa hampang tanay. Kamusta ang mga fans ang Boston Celtics? Kamusta ang mga fans ang GSW kon Golden State Warriors? Swerte kagabi ang aton nga kagabi kaina no ang aton nga blow by blow ang coverage sa makabanan sa NBA Finals 2022. Nagpaboynas gid guro no ang ining purple nga tennis no basketball tennis no ni basketball shoes no ni Stephen Curry. Grabe ba no so nakaangkon gid sa makabanan no sa kabugusan no ka 43 puntos baliskad sa edad ti is 34 years old na no si Stephen Curry ti medyo may ayo ang mudos ang asawa subong no ni Stephen Curry kay Klay Thompson kay ti makahulid kuno sila after nga nagdaog no, sa game number 4 napatas no ang serye sa 2-2 no 107-97 official score. Iyalan ni tanan ng foul, iyal tanan free throw no sa anom niya ka free throw daw 5 ang nagsulod, isang wala. That's why ngati nagdako no ang abanse, nag double digit no ang abanse iya makabanan no sang Golden State Warriors kag napatas nila ang serye no sa 2-2. So nalikawan no nga ti ka-record no ang Boston Celtics ang 3-1 deficit no budlay na. So ti natapos ang tagduwa-duwa kampang no sa kada teams, duha to sa Golden State Warriors, duha sa Boston Celtics no and then ang sunod sini 1-1-1 until game 7 ka best of 7 ini kung sino diri makakuha sa una nga 4 ka kadalagan siya na ang champion sa 7 ka hampang. Di ba no so
ti game 5 no 2-2 1-1 na mo o ti game 1 game 2 GSW, game 3 game 4 no Boston Celtics, game 5 no GSW home court sa bahin sang San Francisco sa California no pagka game 6 balik sa Boston o kung may game 7 balik naman sa GSW. Amo na siya ang pattern no sang hinampang no sa Didimakabanan sa tunga sa Golden State Warriors kag sang Boston Celtics. So ano ang inyong pananawan no natapos ang game number 4 no. So nano ang inyong pananawan para sa game number 5 no. Makuha ayhan sang Golden State Warriors ang tatlo ka kadalagaan no sa bahin sang game number 5 sa maabot yang Martes nga daw oras diri sa Pilipinas. Di Lunes dito no sa may bahin sang area no sa Didimakabanan sa San Francisco USA no so Lunes dito iya makabanan. So kung makuha sang Warriors no ang 3-1 ti may kadelikaduhan na no or sino kung sino man nabida no makakuha sang 3-1 no nga standing laban-laban no sa Didimakabanan may ara sang kadelikaduhan. Eti kung 3-2 no 3-2 I mean no nga standing ti laban-laban basi may mga champion na amo na bantayan naton. So tutok lang kita diri kamo hindi ko mag bulag no diri sa pagpamati sa Bombo Radio Bacolod no sa Didimakabanan para sa aton nga coverage para sa game number 5 sa Martes nga adlaw. Last 9 kita Japon no sa palabuton nga adlaw sang Martes. Grabe ang no ang momentum kay na no kay nga excitement. Hindi ta mabalaan mo no so nag-abanseng Boston tagpito labot gani siya mag-abanse pero labot na pon bad man Japon sa Golden State Warriors no hasta pag abot ya makabanan sang sang fourth quarter no gin pamatud-an gid sang Warriors no ang kadalagaan kag sila gid ang nagpangibabaw. Sa 2-2 ang serye no labo pa kita mga hinampang nga pag-ubdan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 25 minutos sa kaligad na sa takna alas 7 sa gabi nyo batan ato sa ring mga headlines pabalik naton no unahon naton kwa ang linya no Attorney Jomax Ortiz labo kita mabagay nga pag-istoryahan no diri sa aton sa ring pangalagad no diri man sa aton sa ring panatuntunan. Bagabalik kita pagkatapos gid amang sang pila ka importante nga mga pahibalo. Standby. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Magaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African Tres clade. mga kabaran sa ato sa ring pagpalagan sa Bumaradyo Bacolod Philippine Standard Time 35 minutos na nakaligad sa takna kalas sa 7 sa gabi. Sabi ka niya sa Attorney Jomax Ortiz sa kilalang mga lawyer kag analyst man ay makuha kita sa dugang niya nga mga opinion, no? Kay first time ini, no? The first time is so far, kay do ginadominar gina sa mga kalalakinhan, no? Ang posisyon sa pagka National Security Advisor. Si President-elect Bongbong Marcos, no, nag-appoint, no, sa kay Professor Carlita Carlos, anay professor, no, sa University of the Philippines bilang National Security Advisor. Welcome na to, no, sa Zoom sa Attorney Jomax Ortiz. Attorney, may gabi mo live sa Bombo Radio Bacolod, Cebu mo po sini. Bobo Pods ba? Yes, Attorney. Go ahead, Attorney. Okay. Mayong gabi, Bombo Pons. Sa aton dira mao kun nga tagpalamati. Good evening. Bao, sadya gining appointment kay Clarissa Bombo Pons actually. Yes. Because for the first time in our history, ang isa ka babae amoya ang ginimo National Security Advisor. So hindi inilaglahog nga posisyon. This is very crucial, especially so sa isyu sang national territory subong nga sa tindog sang administration ni President Digong, medyo alang-alang sa Chinese government, no, nga mag-away frontal sa China. I do not know what is now the policy of Mr. Bongbong Marcos kung ano iya plano kay te sa ang isa ka panggobyerno or administration. Very ini siya, very crucial ini ang tindog ni Bongbong Marcos kung bala sundo niya ang policy ni President Digong nga hindi ipagpatuman ang arbitral award dito sa chimpo ni Noynoy Aquino. Kung ginpatuman niya to, tani subong siguro ini mga isla ni makapanagat pang aton nga mga fishermen naton sa sinang mga islands kasang una mo ginaang source ang aton isda, pero subong niya pati ang galunggong ta halindira ang ginkuha sa mga Chinese nga mga fishermen, kita pa bakal sa galunggong kasang una dra malana ginakuha sina Bombo Pons. Ganti. So bali muni, no, sa imo nga paglantaw bila isa ka babayi, way man ta siling gina pakanubo ta gini sa but sa kalidad niya siguro ni attorney, I think that she can handle, no, sa mga issues, concerns naton like ning pagpag-away ta sa West Philippine Sea. Ina siya kadako nga palamong tano, no, kung nga ginpili na. Pero kung ako patanawon sina, ang background sina Bombo Pons para may ihibalong aton nga mga pumuloyo. Nga ini si Clarissa ni professor ni siya sa UP. Clarita ni sa attorney. Si Clarita, okay. Si Clarita, professor ini siya sa UP, no? Yes. UP Diliman. Karon kay ang iya tindog kabalo naman kamo ya sa UP. Te ang nagligad ginopdan nila ya si Vice Lenemo. In fact, may official na statement kaya ang UP nga mga grupo da especially sa mga professor emeritus nga ang ila tindog ya sa kailene sila. Amo lang ni siya ang si Clarita lang. Amo lang ini siya daw lain, no? Daw lain ng iya. Why siya mag-upod diya sa grupo yang mga professors? That is why gin-exclude ini siya sang ngalan sa listahan sang UP Emeritus, no? Kag nadula ni iyang ngalan because nga nakita nila ang linyada yaya daw BBM siya. As a matter of fact, during the time sa isa ka fora sa Ocon Forum nga sa debate, ang iya pagpamangkot iya sa kay BBM medyo pabor nga pamangkot sa kay BBM, no, sa interview. Pabor iya sa kay BBM ang tindog ni Clarita, no? That is why nga siguro tumi ang iba nagasiling nga ang pagpili sa iya hindi na base sa iya nga kwalifikasyon. Because first time lang ini
nga isa ka babae, civilian pa, hindi a military, gin-appoint ya bilang National Security Advisor. Ano bala, Bumbo Pons, kabugat maghambal ka National Security Advisor? Ikaw ini naghahatag, ikaw ini nag-advise, ikaw ini ang ginatawag Executive Director sa ginatawag National Security Council. Nga ang membro da ang cabinet nga Secretary of National Defense, no? Director sang NICA kag iban pagid. Now, kung ibutang mo da siya nga wala siya background parte sa militarya, te anong matabo sinidi? That is why ang hambal sang iban, this is already a political accommodation on the part of Clarita na siya da ibutang. Kay qualification wise, medyo pan siya. Layo sa? Layo siya. Kung tanawon mo gid, sino ang National Security Advisor subong? Duterte. Okay? Halin na sa militarya si Esperon. Nakaagi na Chief of Staff, nakaagi sang Chief man sang Armed Forces of the Philippines sa Army. Si Esperon. Ang National Security Advisor ni Pinoy sang una, si Garcia, military man to. Ang iya ni Gloria Macapagal Arroyo, si Norberto Gonzales. Mga halin iniya sa militarya. The only time nga hindi alin sa military, sang sa nagbulos sa kay Norberto Gonzales, si Gibo Teodoro. So si Gibo Teodoro, hindi ihalin of course sa military. Pero number 1 ini siya sa bar exams. Top notcher. Si Gibo Teodoro. Top notcher ini si Gibo Teodoro. Kag nangin secretary, anti siya kuan pa siya, Secretary of National Defense, anti siya buslan si Norberto Gonzales. So in short, ang background sa mga National Security Advisors, medyo halin sa military, precisely, gintawag inagani Bumbo Pons nga National Security Advisor, kay security, magambal ta security, gaaway ta counter-terrorism, no? May counter-insurgency, kita. Yes. Magambal kita counter-terrorism, ang mga terorista. Dira grupo sang Abu Sayyaf, abi sa Mindanao. Magambal na kag ang grupo, subong grupo, IMNLF kag IMAILF. Now, anti-insurgency naman, amo ni subong ang aton mga amigo taman sa bukid nga daw hindi konforme sa aton gobyerno ang sa CPP-NPA, no? Kung tanawon mong background sang CPP-NPA Bumbo Pons, nagsugod ini 1969 kag nagkuan ini siya kung sa ano pa daw nagmuad gid mayo nakalabot ni sila sobra 1 million ang ila mas base mo sang CPP-NPA. Kag in fact, if you will recall Bumbo Pons, sa 1981 nag-atake na niya sa military ang aton mga grupo sa NPA, sa mga NPA, no? Kapang ambos, subong hindi ka nakabati mayo ambos. Because nakita nga ang number sang CPP-NPA nag-decline na gid man, no? Where before 1970, beginning 1969 to 1981, perti kataas, more than 1 million nga mas base. Subong ti, although hindi man ta accurate ang aton nga figure, but siguro subong ti nag-decline na gid man, especially so nga si Jose Maria Sison wala man di sa pungsod Pilipinas at tuman siya sa Netherlands. That is why ang ini naman ang grupo Bumbo Pons sang MNLF kag IMAILF, ti grupo iniya nila ni Normie Suare ang MNLF. Nag-upod ya kay BBM, no? Nag-upod. Kag ayo sila in consideration na mag-upod sila kay BBM. Nangayo man ini sang kwan man, sang ginatawag kung in kaso magdaog si BBM, ang sila grupo ni Normie Suare, may ara man nga ginatawag nga ginapangayo man. On the other hand, ang grupo sa PIAC, sa IMAILF, nag-upod ya sa kay Leni Robredo. That is why nga balantayan ini ang kaso sa Mindanao, nagligad nga ni Simana, may mga bumba-bumba na to, because hindi united man ang MNLF kag IMAILF. So kay nagdaog subong si BBM, ang bintahan ni subong sa grupo nila ni Normie Suare. But we must remember nga si Normie Suare 80 taon na naya, manubinta na ina siya. So ang iya sinang leadership ni medyo nagkuan na jutay, naghabol-habol na abi gamay ang iya nga leadership sinada. But then kumo nga may deal siya kay BBM, kay nag-upod sila sa ligan ng eleksyon,
with that, ang MNLF naman ini, amo naman ni siya ang dominant nga grupo dira sa Muslim Mindanao region, Bumbo Pons. Okay, sige. Anyway, National Security Advisor. So, ulang taon ta niya, no? Kay by June 30, ma-show naman siya sa iya siling pwesto, no? Kung magsumpa, no? May matiga naman ang inauguration, no? Ni President-elect Bongbong Marcos, no? So, regards ring aton sa peace talks ta, di ba, no? Daw, iya pa ni papel or may papel pa sa dire, attorney, sa peace talks? Amo gina iya papel. Oo. No? Ang papel subong ni Esperon, amo gina iya papel. Imagine, maghambal ka na National Security Advisor, amo na siya ang ginatawag Executive Director no sang National Security Council. Kag may ara kita nga bag-o nga laye, Bumbo Pons, ginatawag na naton may ara subong nga Executive Council, ginatawag ina Anti-Terrorism Council, mabag-o na krear bala. Kag ang Korte Suprema sa naligad nga bulan nagsilinggid nga ini ang Anti-Terrorism Council may poder kung sino ang ideklara, kung sino i-brand nga ginatawag nga mga terorista nga grupo o kung individual. Gin-sustain na sa ruling sang Supreme Court about 2 to 3 months ago nga nagsiling kay gin-question ini mo, no? Ang bag-o nga laye, naging pirmahan ni Presidente Gong na nagakrear sang Anti-Terrorism Council, kagin question because ang poder sang sina nga council pertigid amak mo maka-declare ikaw kung bala ang isa ka tawo o kung ang isa ka grupo mga terorista. So pani siya nga poderya very taas ini ang poder para sa amuna nga council. So ang head sina will now be siya na da ang mga ginatawag nga vice chairman si Clarita. That is why nga ang papel yan ni Subong pertigid ka bakod. As to why nga ginpili siya, speculation nina. Pero ang tanaw sang iba niya nga grupo, that is a political accommodation on the part of Clarita because nagbulig siya kay BBM. Klaro sang iya tindog during the interview, during sa mga sa pag-question no sa kay BBM nga ang iyang mga statements siya publicly nga daw pabor siya sa kay BBM no despite the fact nati sang tiyempo ni President Marcos ari man ni siya kay 80 panan ni siya subong mo I think 77 years old na ni si Clarita. That is why nga kung sa kwan pa kung sa UP yang mga grupo, pani saya daw sipak ini siya nga grupo si Clarita Pons. Rejected na siya to sa UP. Ngati ang lining niya daw na bisto ngati BBM siya. Ay so klaro kag publicly ang iyang tuno ya paborya sa kay BBM mo. That's why siguro medyo kuan ini siya ginatawag bla inang hatag man si BBM, nagrespeto si BBM kati political scientist siya mo. Siya gina-interview permi sa national nga mga kundiri lokal kung ako gina-interview national siya ni ito nga UP professor siya. Kag nakaagi ni siya gali by the way Bumbo Pons, nagpresidente ni siya sang National Defense College. Nablang gina-eskwelahan sang mga kapulisan naton na pinakataas siya nga way labot sa PMA. Amoy ining second dia sa military school. Kag nangin presidente ni siya sa National Defense College, no? That's why nga siguro isa ina ka background yang ginkuha siya ni President Bongbong Marcos. Okay. Kag ang crucial gid sini actually Bumbo Pons kung ano ang tindog yan ni Subong sa puwerte kainit nga isyu sa aton nga national territory nato. That's why nga dirita ni mabalan in the coming months kung ano gid ya tindog kung bala opda niya ang policy ni Presidente Gong passive ya hindi attack mode no kay ang dusot to tani ni President Noynoy pagwa gini sang arbitral ruling nagsilibrar gani ang Malacañang because nga pabor sa ila. That is why nga ang pungsod Amerika nalipay man sina. Imagine mo, i-sacrifice mo yaya ang sa una may military base tadi, gimbutangan ganide.
Ti subong niya tungod nga ginpalin naton ang US military bases ni. Matabo ni sinide ang aton security, no? Dire sa Pungsod Pilipinas, why na din kano ara na subong iya sa China. So perte ka balantayan nga butang, just like natabo na sa Ukraine subong, no? Kinanglan ang kalibutan niya Bombo Pons, historically. Grupuhay niya mo, grupuhay para nga in kaso mag Third World War, may balaan man na kung diin ka maapin. So kung abi may mag-apinay karon ang Russia, kag ang China, no? Kag ang isa pa da ka nasyon, di sa din ta maapin. Oh, din ta maapin, alang-alang man ta maapin sa China. Kay lin sa unas kano na tayo nagasalig. Kay way man ta sang abilidad, way man ta ang aton nga pinakabag-o na nga subong nga aton nga barko nga pinakabago. Amo nang pinakadaan sa Amerika. Way na nag-inasapa kung sa kan pa-junk na ni sa Amerika. Di mabato ka sa China. That is why nagambal nga isdigong. Hindi na ta magbato sa China kay magbato pa ta nya kaluluoy lang ta. Way ta mahimo. So, here is a stand of the president. Nga gaako niya nga daan niya, ngaya pasugtan ta na lang ang China tungod way ta daog. I think that's not the that's why kung tinalawan ina yang tindog nga sa una si President Digong anti siya pag-eleksyon niya kuno kadtuan niya tong Seoul to kag makwanta siya nga sakay siya ano ni katapusan gali pakitang tao lang to pag presidente na ti gwa ya subong ya ina da subong ang mga islands na nga gindaog ta na sa arbitral ruling subong ti naokupan na sa China. Di alang ano pa na karon mahimo tabi kay ara na da mga buildings alang na naton pa taton pa kay way man tagali mahimo sa China. Pero kung ini tani ang aton nga pagdaogin assert naton niya sa United Nations kag nangita kita sa manugapin kay siyempre kung way kadaog Bombo Pons mangita ka manugapin dapat nangita ka sa manugapin halin sa una kag ang manugapin ta hindi iya ka ang China kundi ang Amerika way ta da choice. Ang tanang gani mga Pinoy gani pwede pa lang makalakat sa Amerika makadto na sila. Di nga makadto kay imo sa China. Oh, kay sus. That's why Bombo Pons. We'll see. With all due respect sa yes. Premature pa man sa Bombo Pons magambal. Tanawon ta ang lakat ni BBM. Tagaan ta siya sang ginatawag nga leeway kung ano gid ang lakat niya. Kag mag-upam lang siya, mag-uman kabinete ya, let's give him the benefit of the doubt. Bombo Pons. Daw kuan man to, kasapol man sa to sa ambasador sa China, ambasador to the Philippines. Ti bali ganin may mga komento na to ati wala na, no? Kung ano no suguran ti basi amo ning sugpon sini. Pero ti weta ini ta kapakot ano, sto sa kunano kay may kagulingon man nga freedom si President Bongbong Marcos kag may gulingon man sa iyang desisyon nga dalon niya man ang Pilipinas sa pinakamaayo nga posisyon tubtob sa makaya niya, attorney? Yes, oo, kag paminsaro niya Bombo Pons. Nga ang nagkakoy ginis kay tatay halin suna yang kano mo. American boy gito ya si Mr. Marcos. That is why pagpatawag niya sang snap election sa 1986, dikta na to ya sang mga pungsod Amerika. Hindi to iya kay kun pwede pa lang wala snap election imo niya to galing te ang Amerika nagambal na sa iya, Mr. President, you are saying asli mo you still have the support of the Filipino people. Di ko matuod ang inambal mo. Tilawan snap election. So that snap election was forced by the American government on Mr. Marcos. Oo, that's why halin sa una ya si tatay niya ni BBM halin sa una was an American boy. Kay balo ka ang batasan niya sa pungsod Amerika Bombo Pons. Bisan diktador ka pa, so long as you serve the interest of America, then saguron ka na nila. Amo na natabo kay Anastasio Somoza ito sa Nicaragua. Amo na natabo to dire sa Chile kanay Pinochet ito si Xiao Biran. Mga American boys to sila. That's why nga basta American boy ka, regardless kung anong imo padalakat, kung diktatorial na o kung ano nga klaseng gobyerno, so long as you serve the interest of America, America will support you. So we are hoping that Mr. Bongbong Marcos hindi pagsundon ang agi to sang una. Ang importante lang da Bombo Pons
nga ang ginitataya hindi na pagsubo ang hindi pagsunod ang dark side of his father, kundi ang good side niya, like ang mga ginatawag katarungan pambarangay law, mga Masagana 99, mga build. Why pa ya si Duterte ang build, arana na ya kay President Marcos ang build, no? That's why ang ining plano nga siling manubo ang presyo sang aton bugas in 3 years, maayo ini nga plano, no? Nga plano. Kung mahimo yan na in 1 or 2 years pa lang, I think matabunan niya ni kung ano man ang mansa sa kay tatay niya. Okay. I-vindicate niya, Bombo Pons. Sige. Nasa mo na nga taon na ton. Anyway, sa mga capable man niya, no? Ang mga ginapang appoint niya. So, decision-wise, no? Gina-screen niya man and of course, upon sa iya sining nga team mandira, no? Ni President-elect Bongbong Marcos. So, we have, pila na lang, no? 19 days more to go, no? June 30, no? So, batayan tato ni kung anong mga lakat sini, kaya kadasig lang sa panahon, ginaalas na lang. Anyway, thank you again, attorney, sa siring nga time, kag happy weekend sa imo. Salamat ka, good evening sa tanan. Okay, si Attorney Jomax Ortiz, no, sa nindimaka pa naman, at least, kay na to interview ni Bombo Erlin sa Bombo na Big Time. Estudyante gito yan ni Professor Clarita Carlos. Di subong para mangin naman kita, no? Lain naman, may iba naman. Tiara man na, no? Isa sa mga lawyer, isa sa mga kilalang lawyer, political analyst man. Diri sa bahin sa sudad sa Bacolod. Siling tanagani, hindi tapag i-underestimate ang abilidad o kung kapasidad sa isa ka babae. Kaya subong tiyempo, ang mga ginahimo sa lalaki, pwede na himo sa babae. Sa una, abi mo sa militar kag sa kapulisan, lalaki lang. May subong may mga babae naman nga pulis nga army kag may babae naman pulis, may mga babae naman nga army. Di ba? May mga babae naman nga Coast Guard nga membro sa Bureau of Protection. Sa una, ang mga political leaders naton puro lang lalaki. Subong may mga babae naman. Kita nga mga elected political leaders, no, ang mga kababainan. We'll see, no, sa anong kapasidad sinidiri, no. Kaling kita nga mga Pilipino, no, kung kaisa nagakuan man no, tawag sa gani, no, patigayon man sang gani niya, no, kita nga mga Pilipino bla, no, ang way pagani, no, nablang daw damo na tareklamo bla kag mga yamo. So di bla, no, so that's why nga sa mga kauturan naton, no, hulaton ta, no, kung ano gid ang mangin kapalaran sang pungsod Pilipinas sa sulod sa anong katuig sa liderato our administrasyon ni Marcos Jr. 58 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Naman sa aton sa pagpalagan sa palatuntunan Zona Libre. Was, no, sa didimakabanan sa aton sa makauturan, no, 124th Independence Day na. No, sa panabuton ang Domingo, no, bawang sinako tabuas, no, sa probinsya, sa syudad, inasod-asod kag tanan nga mga kuanaton police stations, no, mga brigade kuanaton, no, mga brigades sa diri militar, no, sabay bahin sang bilog sa nga pungsod Pilipinas, no. So damo kita diri mga kabanan nga makaobserbaran, no. So ang kaluwayan, no, naton sa sulod sang 124 ka tuig na nga naga-enjoy na kita iya mga kabanan, no, sa aton nga Independence Day, no, nga nangin isa na kita, no, ka republika, no. So importante man no, subong nga mga kabataan na tunti daw mga kuanagid, no, ruay nagid yan sapak no pakalipatan nagid nila because ang sining kuan bala, no, influensya sang influensya iya makabanan, no, sang technology. Imagine, no, ang pag-influensya sa technology subong sa aton diamak mga kabataan subong, no, bisan suguon mo lang sa Bombo Anthony nga mamunyag pinaksimple na lang gani, no, suguon mo sa nga matigang, hindi mo na sa masugo, no, kay nagababad sa cellphone, nagababad sa mga gadgets. Ay, hindi amuhaw, no, nalipatan ta na yang aton sa ditagsa ka maobligasyon diaw, no. So sa mga ginikanan man sa gyapon, no, sa mga ginikanan man sa gyapon,
no, sinidri maga ang mayor. Kamo man Japon ang maga-disiplina sanda. No, so ti conforme gid si Ma'am Juby Sarge sa Abodente from New Zealand. Thank you no for listening, ma'am. So ang iban niya tinunagagwa lang India. Nung aton di way man sila nga ti daw gina kwantaya no, ginapakalain gid India no. Daw na misinterpretar na guro no, mga naga-comment pa diri sa aton no. Aton ginaplastar talang ni. No, respetuhon ta na iya kay ti ay ila man na iya opinion mo. Karon kung maghuo na lang kita di atanan at igwa tani do tando sa bukid di ba? So tiway ta man na siling ginapangunahan no. So ato gina plastar ta ni both sides no, may pabor do may hindi man pabor. Kay tanan kita kay insindi man kamuguro sa ginatawag nga freedom of expression. So tanan kita entitled sa aton sa kaugalingon nga opinion. Ato na opinion mo. Kung opinion niya na iya, opinion ton Ortiz, iya man na iya. Kung may opinion ka mong inyo man na iya. Wala kita biases dira, no? So kada sige daling mag-react sang aton nga mga nga mga listeners subong nga gabi, no? O kada sige mag-react. O sige, no? Kada litunan tra ibanta nga mga balita. No, si Secretary Salvador Sapanelo dito confirm na ini, no, nga siya ang mangin dinapit, no, nga bisita buwas nga daw sang sudad ya sang Bacolod, no, sa bahin sang sining palabuton iya, no, nga Independence Day, no, 124th Independence Day diri sa pungsod Pilipinas ini after nga ti nahilway kita no sa manog sakop nga mga dumuluong no, ini matapos ang mga kabaran nga ti may kaugalingon na kita nga republika no, kag ti may freedom na kita or kalihwayan kag ti naga-enjoy man kita until now sang demokrasya nga panghimanwa no sang pungsod Pilipinas. Enjoy man guro no, ang halos kadamaan no, angot sa sining aton nga sistema karon diri sa pungsod. Wala man siguro sang kwandi no, wala man siguro sang sining kadoy hipokrito ng magsiling ti may ginalapas pang tawanon kina matarong di no, may tawag say may ginaapi pa di no, may mga ginakastigo pa di kun ano o subong nga tsimpo gamay-gamay mo na bisan pitik lang ya gani, bisan wisa tandog na gani kag dogin pabagrungan lang dulunggan mo sang pitik da. Dahil mo reklamo gati kuno dogin lapas sa kinamatarong mo. Yeah. No, so ti kasubong sa iban siri nga mapungsod, no, sa didi makabaranti nagakuan man ta, no, enjoy man kita iya sang aton nga adlaw iya sang kailwayan. Ang former Chief Presidential Legal no sang Duterte administration no, amo ni ang aton nga bisita buwas sabot sa probinsya no. Ang aton nga mga kuan pagidagali no, mga veterans ta. Veterans group naton no. Diri sa may giabahin no, sa diri makabanan sang sudad sa Bacolod. No, so ang pagpakig-away masang una no sang aton nga mga veterano no nga mga kauturan until nga ti na kuan nila no, na pakibatuan nila no. So kita mo kabahin sini mga kailwayan ta no, ang aton every kuan gina celebrate naton blang nga Negros Day no, every November 5th no, every 5th of November no, ang Negros Day. Di kalwayan tama na. No, sa mga manog sakop nga mga Hapones no, nga ti because lang sang abilidad sang Pinoy no, sa Manegrosanon sa Ilonggo o ti kundi kwan no, nag-atras o kag napukan no, ang ining mga dumuluong no, nga nagasakop ya sa aton. Ano sa bumoton? No, lego ko call sa iya no, para nga ma-check ta no. Nato nara na ang link nato na no. So pa-confirm ta lang ni no kay 6:30 or 6:45 no ang aton nga program buwas sa Bacolod City Public Plaza no. May flag raising ceremony sa Quandra no, sa abay sang unknown soldiers no.
so na sa Bacolod City Public Plaza, no, so kag may mga wrestling, no, kapag kanta, no, sa aton nga pamasang awit, no, ang lupang hinirang, no, so ipakita tagid ang pagpalangga naton sa hayahay, no, sang pungsod Pilipinas kay abudi ang nagdala, no, sa aton sang ginatawag nga kahilwayan. Oh, di ba? So ti mayo man na, no, at least bisan pa paano, no, manog biya na ang kuan, no, administrasyon, no, by June 30, no, tapos na ang term, no, ni outgoing mayor, no, outgoing mayor nga si Bing Leonadia, Mayor Bing, no, probuas present pa ni siya. And sa Sabado ti mo nang gusto ta pa ibuloon, no, next Saturday, that's June 18, so mo man ni ang celebration sang kuan, no, sang Charter Day, no, sang siyudad sang Bacolod. Ti may Charter Day man tadi, no, ma-celebrate kita ihan sa Probutong Sabado sa pa-confirm ta na kay buwas ko, no, Bali Mayor Bing, after sa election da mo ni ang first niya, no, first niyang interview, no, sa mga katapo sang media. Ti ko di kuan after nga ti kuan kabangon-bangon na gid man, no, sa ginatawag nga kaperdihan, no, ti ano mo na, no, sa eleksyon may ara maperdi, may ara gid sang madaog. Sige, respect niya ang majority floor leader sang City Council, Councilor Denise Tonovero. Councilor, good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Good evening, Bombo Ponce, sa inyong bilog nga management and staff. Mayong gabi sa inyong tanan, sa atong palangga nga tagpalamati. Mayong gabi. Councilor, ang preparation na naton so far, no, buwas, no, Sunday 24th celebration sa Independence Day naton diri sa Pungsod, Pilipinas, but as far as Bacolod is concerned, preparado naman kita, Councilor? Well, ang Bacolod City suno sa instruction ni Mayor Bing, kagang aton komitiba dalano. Of course, ang komitiba nga nag-aaman sang aton Independence Day celebration, ginapangunahan man ni Manalili, aton head sang aton Department of Tourism, ready na, and then our Councilor, doon special guest tomorrow. Ito nga aton nga tourism head. Hello. Sino ganitong aton nga tourism si head? Ma'am Tere Menteriza Manalili. Okay. So ready naman tanan, including our guest speaker boss, si former Secretary Panelo, spokesperson ni President Duterte sa una. So, ready naman tanan ng mga bahay. Okay. Is it nga si Secretary Sal Panelo gipili naton, Councilor? Yeah, according to our preparation sa atong programa, si Secretary Sal Panelo ang nagligad bala ng kandidato sa pagka-senador, but did not make it to the Senate. Ang aton nga inspirational speaker tomorrow morning. Okay. So, I'm sure nga ti ari na sa subong dire kay early in the morning buwas amo ning aton nga pagsugod sa programa dira 6:30. I believe. Well, he is accommodated well and conveniently, and he is ready to inspire us with this message, and we are ready to welcome him as well. Si Attorney Sal, hindi na connected, no? Sa kay President Duterte, sa administration? Yeah, konektado na sa administrasyon ni President Duterte. In fact, naging spokesperson na sa ni... after sang election, kaya nag-resign sa mo? Nag-resign sa and then he ran sa idalom sang kandidatura. I think, isa sa mga gin-support ni Vice President-elect Sara Duterte. Okay. So, and then sinaguro, subong dami agnigan may nakita na kuto nga mga posto daw mangin legal counsel sa chief legal counsel ni number 1 senator elect, no, Robin Padilla, no, but iyan naman na no. So sa mga opisyalis ang siyudad sa Bacolod, sino ang mangin present buwas nga adlaw, Councilor?
liwat ponds, ano sa to? mga opisyalis ang syudad sa Bacolod, luwas kay Mayor Bing, ikaw, sino pagid ang present buwas nga adlaw? Well, every member of the official families ang siyudad sa Bacolod imbitado buwas. Aha. Of course, ang ila attendance will depend on their own physical availability. Kaya naibaluan naman, for example, sa ni Dindo Ramos, daw out of the city. Si Councilor Ising Salanga, I think, is in Dumaguete or Hinabaan. Councilor Palermo is, I don't know, kung nakabalik na sa halin sa Manila. So I am not sure about the physical availability of all the other official members of the official dome of Bacolod City. But our mayor will be there. Oo. Ang ating Bacolod Vice Mayor, Mayor Bing, Vice Mayor Elicid. Ako mismo, I shall be there. I think Councilor Cindy Rojas, Councilor-elect Ang, Attorney Archie Baribar will be there. Other GP members nga nagkandidato pud sa amon sa nagiging election, I think maupod man sa aton buwas. Kag ang aton representative from DepEd and many others. I am not sure yet of who else. Sa administration ni Mayor Bing, dira gid ya permi gid yang aton nga Independence Day kay do naga flag raising kita da every 12 of June, no? Usual naton nga venue of celebrations ng Independence Day amo ang aton public plaza. Because after that, may ara kita floral offering sa mga unsung soldiers, mga unknown soldiers, kaya ginahiwat natin dira sa monumento para sa mga soldados naton nga naghalad sa ilang kabuhi sa nagligat nga Giyera Mundial. Okay. No? So this would be the last, no? Nga Independence Day celebration ni Mayor Bing Leonardia, no? Before he stepped down by June 30, no? So expect ron naton councilor ba si mangin emotional buwas, no? Si Mayor Bing. Yeah, well, of course, ma-deliver sa sang iya message, so I cannot preempt ano nga tenor sang iya mensahe nga i-deliver man buwas como mayor sa gihapon sa atong Banwa, kag siya ang may official privilege and obligation na mag-deliver sang iya mensahe was Independence Day celebration sa aton pungsod. So I don't know how sentimental it will be. And of course, this will be his last Independence Day celebration under his current term. Why patay kay balo kung ano ang maabot sa ato niya sa palabuton. But you're right, under his current administration, amo ni ang katapusan niya nga opportunity nga maka-deliver sa Independence Day message. Okay no? Sige. Anyway, mayo na, no? At least napalinto naton subong. So everyone is invited, no? Pwede na subong okay naman nga ti magadiring kita, no? Councilor, so kung sino man may luyag nga mag-upo dito, pwede gid. Welcome sila. Everybody is welcome. Celebration nato ni isang bilog nga pungsod, and every Filipino who believes independence is meaningful to him, you are invited. In fact, it should be meaningful to each of us as Filipinos. Gin pangabudlayan ni sang aton mga baganihan, gin panginmatyan, kagin bilin sa aton bilang aton solemneng obligasyon nga i-preserve ini nga independensya. Batok sa mga foreign invaders, kag sa palago sini nga panghimanwa nga independyente. Okay, sige. Anyway, may good, ano? May mga advance na kita nga information. But, Councilor, singit ko lang ni, by June 18, next Saturday, aton nga Charter Day celebration. Ano kung may mga plano naman kita sa Charter Day celebration sa sunod sa Bacolod next Saturday? Yeah, preparado na ang aton Banwasang Bacolod, ang aton Charter Day celebration. Iwato naman niya sa Government Center. Sa sina nga okasyon, manghatag ang syudad pagi kay Mayor Bing sang mga awards sa mga taxpayers, mga top-notch taxpayers sa syudad sa Bacolod, kag sa mga exemplary nga mga empleados kag empleadas sa Banwa sa Bacolod.
Okay, sige. Tilay naman na anyway, mo man na aton balaan, no? So Councilor, lastly ang imong mensahe, no, sa the 24th Independence Day naton buwas, and sa mga pamatanon nga subong bati daw lain ang ginabisihan, no? Damatsaga ko daw ginabaliwala na nila ini. Councilor, go ahead. Well, amo na ang akon man pagtan-aw actually bumbupons, no? Daw masubo nga kaintangan na samtang nagadugang ang aton edad bilang independyente nga pungsod, daw nagabuhin ang aton pasyon at devotion sa independensya sa aton pungsod, ang aton pagka-Pilipino, sang sentimiento Pilipinhon. Kag daw nagabuhin ang aton sense of nationalismo, no? So kabay nga mahatagan ini nagakaigo nga correction o kon improvement sa aton mga eskwelahan mismo. Ang aton mga manunodlo amo ang ginhatagan gitulingan sa aton kasuguan isang gobyerno nga mag-edukar sa aton mga kabataan, pagigugma sa aton pungsod, sa pagpalangga sini sa paghalad man sa ilang ugalingon sa anuman nga papaagi nga mabudigan nga progresar pagid ang aton pungsod kag ma-preserve pagid ang aton independensya. So kabay nga pag-alungan naton ang aton freedom kag aton pangabudlayan ang pagtubo sa aton pungsod nga mangin mabinungahon ang aton pagsinalayo bilang independyente nga mga Pilipino. Okay. Councilor, thank you gid sa saringa time, and good evening sa imo. Happy weekend. Happy weekend. God bless. Okay, salamat kay Councilor Reniceto Novero, ang Majority Floor Leader, no, sa City Council, kag ang pagparinton sa aton, no, nga ati mangidinapit gibisita diri si Chief Presidential Legal, no, Attorney Salvador Panelo, former sa Chief Presidential Legal sang Presidente sang Pungsod Pilipinas. 17 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8, matag dito mga pila ka mapanumdom, no? Balikay kita, no? Report pa sa patrol ni Bombo Carla Midefensor. Balikan naton pagkatapos kita mang sini. Standby! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
Mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe ng mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980. Apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil Disigan, ang masami nga pagsakit sa tiyan ang bangod sa hyperacidity. Sunod diri, ang pagsaka sang Ang acid ang pagpanipilyo ang nagatuga isa sa sa mga pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache.
Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag sa atong malayo sa foot pagpalagan. tolerance. Tres Bangod minutos sa kinastimulate kaligas sini sa ang sa gabi. Batay na report ka ni Bombo Carla sa pila ka mapublic affairs program sa Bombo Radio Bacolod. Ang alang-alang na itsempo ta. Sabado nga presentasyon sa 11 sa bulan sa Unyo tuig 2022. Ay lagad Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol,
coffee kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo,
Bumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang importante nga pahanumdum, rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta. Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, naginaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Kag si Maria nagsiling, Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako nga ang iloy sang akon Ginoo magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
Nyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo agud ihalad siya sa Dios. Sa pagtuman sang kasuguan, si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya.
Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanugol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang namaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga Santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We